Mga ka-K5 sa Distrito sa Molo, subject sa drug buybust operation arestado mismo sa iya nga kaadlawan. Hindi na makaselebrar pa ang 52 anyos kasi alias Inday sang iya kaadlawan matapos nadakpan sa kasanga drug buybust operation. Ginpatigayon ng operasyon sa baray mismo ni Inday sa Zone 3 Barangay San Juan Molo, Iloilo City hapon sang Mayo 19. Suno sa polis, nabaklan si Inday sang isa ka plastic sachet isang ginapatian sabu. Na-recover tanan sa iya ang isa ka 2 gramos ang suspected sabu nga nagabalor sang 680,000 pesos kag ginakabig siyang high value individual. Madugay na nga ginmonitor si Inday. Humalin nga nakagwa ini tungod sa pagkapreso tungod man sa illegal nga droga sang 2021. Pinagi sa plea bargaining agreement pero liwat ini nga nag-intra sa mga hilikoton. Ngayon, tuloy yung transaction natin sa kanya kaya successful natin na kandakan ng drug buybust operation itong main subject. Kag mga K5 na hibaluan pagid sang pulis kag ginaligar sa barangay Bakhaw, Mandurriao nagakuha sang supply ang subject pero ang inang informasyon gina-validate pa sang kapulisan. Balita nagikan sa Distrito sang Molo. Ako naman sa K5 Aaron Delfoyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo publiko kag kalingawan si Luilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.